Odasco Lidas, sa kay Athea Kim Ariman of course, kag kay Jobren Ordinaryo. Maayong aga, gamate ako permi sa inyo. Watching from Spain. Oh, Spain naman niya. Oh. All over the world nakita gid yan. Oh. Hello lang ko sa pamilya ko sa Himamaylan City sa Ordinaryo kag Moniz family. Uy, akon pa nga ka, Aksyon boy, Kasimanwa na tawag na. Kasimanwa, of course. Kay, alangan ka syudad. Alangan ka syudad. Hindi na pwede ka syudad. Amon na Kasimanwa, basta isa ka mo Kasimanwa na. Sige. Kay, Janet de Ledesma, Janet de Ledesma. Kay Raydan Velasco, kag monitoring lang from Malcolm Marketing. Kay Gingging Arroyo. Si Ma'am Kelly Jelly is also watching sa atong sining pagpangalagad. Sally De Sousa from Some Village. No? Kay Michael Jun Season, Erlinda Heroy Imalay. Kag kay Vicente Semeliano. Tamyaw lang sa Moises Padilla, Barangay Magalyon, Cadre. Si Cap Omega, kag si SB Dimple Bangkaya. Kag sa tanan nga BHW. Sige. Diding Aluhamiento, good morning man. Kag kay Melissa Montinola, good morning sa inyong duha. O sige. Magkakapid mo, kapid. Good morning sa ilang duha. Sige, go, Action Doors. Good morning man kay Baryoga Ray. Ginatamo nyo nilang iasawa si Rochelle Susana sa barangay Pandanon DSB. Kag sa members ng Energy Fans Club, halong gid ka mo. Erlinda Imalay, dara sa may MDF Beach Resort sa Cebu, Action Boy. Wow. Kung mga to sa Cebu, hapit ka to sa MDF Beach Resort. Yes, soon. Sa diin sa Cebu ni, kito kalapad sa Cebu. MDF ka ni. MDF? MDF. Namin ko, anong MDF nga? Gani. Sa Mandawi, Cebu, charot. Kaya Kabugwas Villarte. Yes, good Charito, morning. kag Nato Villarte. Dira sa US ni sila, US. Okay. Good morning man kay, Josa Seson. Zoja Seson. Rizal Basion. Ay, bong. Sige, okay. Good morning. Good morning man, Alex Monteza. Armand Regalado. Good morning, dara sa may Isabela. Okay? Evangeline Baterna, good morning. Sir Binong, 70. Agoy, napindutan ko nga. Dali lang Gamo ni Torres Lasam tangga pangapiyopod kay Michael Sitera, kag Patrick Duran. Uy, upod sila gali ni Patrick. Sige. Wala sila ni Kaukuan. Amasakuan sila mo sa nangani parang ni daw sa vaccination o kung sa parte sa COVID, islaran na sila. Okay. Si Ma'am Kelly Jelly, good morning ko kay B-Boy Villasur, kag sa katanan niya taga DSB, kag members ang EFC. Nag-send na naman siya another 200 stars. Thank you, Miss Kelly Salamat, Jelly. Gid. Si Sir Ephraim Aruz Action Boy, ara man siya. Rodgen Basa, ara man siya. Live, dra sa may Chanel Pier. Chanel India. na do ay man. Shanay. Shanay. Shanay per India. Pier, India. Okay. Barko ni Goro. Ara siya Goro sa ano. Elmer Villamor, good morning. Kay Christine Menyes Villalobos. Hi, Christine. Good morning sa imo. Kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon DSB. Kag member ko sa Energy Fans Club. Ginagreet niya man Action Boy. Robert Roma, hello. Rujon Castillo, good morning. Kay Sir Tetehoka Tetangata, Kia Ora. Kay Janet Cabante, good morning. Watching from Pinamungahan, Cebu. Cebu. O, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Naglambot na sa 39,113 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 385 kabag-o nga mga kaso.
May pinakamadamo diri ang Negros Occidental nga may 216. Ginasundan sang siyudad sa Bacolod nga may 63, siyudad sang Iloilo 48, Capiz nga may 29, Aklan 13, probinsya sang Iloilo nga may 10, Guimaras 4 kag Antique 2. Samtang 466 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 32,842. Ang Western Visayas may 11 ka bagong napatay kag nagdangat na karon sa 948 ang death toll. Ginbuksan na sa gobyerno probinsyal ang 150 kadugang nga kwarto sa Ibi Magalona Healing Center ug magamit bilang quarantine kag isolation facilities. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, gintinguan sa probinsya nga mabutangan sang elektrisidad, linya sang tubig kag iban pang makagamitan ang ginbuksan nga mga kwarto agud maakomodar ang nagadamo nga mga COVID-19 positive patients. Ang Ibi Magalona Healing Center ang may kapasidad nga 107 apan nagligad nga semana naglabot sa 179 ang gina-quarantine kag isolate nga mga pasyente sa COVID-19. Magluwas sa Ibi Magalona ginbuksan man ang dugang nga mga kwarto sa Mambucal Mountain Resort sa Murcia nga isa man sa mga quarantine kag isolation facilities sang gobyerno probinsyal. Apat na lamang ka mga persons deprived of liberty ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga Rion 6. Kag tanan ini gikan sa Negros Occidental, samtang 12 ka active cases naman sa BJMP personnel gikan sa nagkalain-lain nga syudad kag munisipalidad. Sunod kay Chief Inspector Attorney Jairos Anthony Duhilio, ang apat ka PDL sa mga newly committed kag indala sa Talisay Ligtas COVID Center, samtang ang mga personnel ang ipay-dalom na sa quarantine. Palayag ni Duhilio, wala naman sa mga PDLs nga yara sa jail of origin ang nagpositibo sa COVID-19 bagod ginapasiguro nga antes makumit hilway sa COVID-19 agud marikawan nga makalaton sa iban pa nga mga PDLs ilabi na nga ginako ni Duhilio nga may pila ka pasilidad ang madamo sa nagaokupar nga preso rason nga maudlay ipabilin ang social distancing. Suno kay Duhilio, bangod sa kakulang sang pasilidad, ilan na lang ginpaganagan ang mga aktibidad sa sulod sa presuan para malikawan ang pagtilipon sa mga PDLs gikan sa iban nga mga selda. May dako nga pagnubo sa datos sa mga violators sa ginapatuman nga minimum health standards. Sir kay Lieutenant Colonel Lester Liada, Chief of Operations sa Bacolod City Police Office, natala na sila nga magsapul kaupor mga Chief of Police ang napulok mga police station na hiwaloon ang rason sang pagnubo sa datos sa mga violators sa Mayo 3 tugtog 9 kumparar sa Abril 26 tugtog Mayo 2. Suno kay Liada, posibilidad nga naguyang kag may kabudlayan ang pagpatigayon sa operasyon sa kapulisan o kon mas hampana sa mapumuluyo importansya sang pagpatuman sang minimum health protocol. Sa records sang BCPO sa Abril 26 tugtog Mayo 2, 430 na dakpan nga wala sang face shield, 465 wala sang face mask, 124 sa social distancing kag 272 sa curfew, samtang sa Mayo 3 tugtog Mayo 9 naman naglambot lamang sa 283 ang nadakpan nga wala nagasuksok sa face shield, 350 sa face mask, 91 sa social distancing, kag 235 naman sa curfew. Samtang padayon ang pag-abot sang ayuda sa mga biktima sang sunog sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Pinakaulihing ayuda nga nabaton sa mga biktima ang tag 3,000 pesos sa kada pamilya gikan sa pribado nga sektor paagi sa taratapan ni Congressman Greg Gasataya. Sunod sa mga biktima ang kwartang ilausaron sa pagbakal sang materyales sa pagpatindog sa balay para liwat nga makabangon. Nagpasalamat naman si Kapitan Rosini Distrito kag Councilor Simple Distrito sa dugang ayuda pinansyal nga nabaton sa mga nasunugan. Sunod sa kay Kapitan, nakabalik na ang mga biktima sa lugar sang nasunugan kag amat-amat nga nagapatindog sa ila balay matapos nakabaton sang permiso sa syudad. Ang propiedad ang ginapanag-iyahan sang gobyerno sang Bacolod. Ambal ko sila gid, ambal ko ginatag ni sang aton nga mga nagbululik, basta may cash ka makuha, unahon gid ang material sang balay ang unahon gid. Kaya para at least makapangabuhi na kita sang tadlong. Ang kabahin sang pahayag ni Barangay Singkang Airport Punong Barangay, Rosini Distrito.
Prioridad sang bagong Philippine National Police akon PNP Chief ang internal cleansing sang kapulisan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, spokesperson sang Police Regional Office akon PRO6. Isa lang ini sa madamo nga pagatutukan ni PNP Chief General Guillermo Eliazar. Dugang panimalong wala gid man sa mga bag-o nga ligwaton si Eliazar sa baylo mas pabakuron pagid ang yara na nga mga trabahoon sa kapulisan. Si Eliazar ikaano nga PNP Chief sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagbulos kay retired PNP Chief Debo Sina. Samtang ginserbe naman ang warrant of arrest sa isa ka 36 anyos nga lalaki mismo sa sulod sang custodial facility sa San Carlos PNP. Ang ginserbihan ginkilala kay Alando Isguera, 36 anyos, may live-in partner kay nagapuyo sa sitio Miraculisan, Purok Bato, Barangay Quezon, Siyudad San Carlos. Ang ining si Isguera nagapakatubang sa kaso ng child abuse sa idalom sa Republic Act 7610 o kung Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination. Ang korte nagmando kay Isguera nga magbayad sang 80,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan. Indian COVID-19 variant nakasulod na sa Pilipinas. Samtang pag-evacuate sa mga Filipino sa India, ginatalakay na karon sa IATF. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ni Action Boy nag-stop. Okay, kay dali lang gida. Good morning lang da kay kumparing Bia Jonathan, naraman siya. Nagapamati. Okay. Sa Barangay 4, si Palay, ginagreet niya lang iya to nga mga pamilya. Kay Lloydizon Miado, good morning dra sa may Saudi. Kay Juvie Gregas, good morning man. Ari kami go-watch sa Sipalay City. Ate Maila na kapag pag-monitor sa Sipalay City. Kay Donna Navarte Macario, good morning man. Antonio Cervantes, good morning. Live from Aruba, Norwegian Joy.
originally from Sumag. Okay. Sige. Gaano ni Goro si Sir ano man. Sa kayo sa barko Yes. Kay Robert Roma, ginagreet niya lang si Julius Rosero, JB Bandiola from Isabela Monitor Gid. Okay. Sirado dyan po mga resorts Aksyon Boys sa Sipalay, no? Kaya wala ko man Hinubaan lang yung open hinubaan pero na dapat yung may nag-open. reservation ka ahead. Correct. Sa sister ni Miss Kelly Jelly nga si Jenely Dialagdon kag Jay Nagora kag sa iya mga amiga nga si dali lang. Alma Oligon, Cirila Samar, Gilion, Michelle Montilla, kag Melanie Rihon. Ara man sila ga-watch kuno subong. Thank you. Kay Ma'am Loing Melos, good morning dira. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo is also watching with Doc Matthew Mayo. Yes, good Dr. morning, Doc Matthew Mayo. Si Ma'am Amanda Jaime. Mase Tofago Action Bayara man siya ha. Yes. Jocelyn Paderes, dira sa may barangay Bata. Kay Albert, dira sa may barangay Recreo. Uy! Oy, Balo ka na ako kay sunod ko dayo no, ari diyo watch man si Mami Ems Aboso. Kabalo ka na basta recreo. Kabalo ka na ba sa Recreo. Good morning dra sa inyo. Kay Tiffany Villanueva ko no. Kay And Jacob. Ay, Si Tito mo. Ay, nasundan na. Tito mo, Good morning, Jenny. Tito Jenny. Olate. Hindi na tong manok Good yaman. Tito. Basta hindi pala pa siya nagpabakolod, guro. Okay. Natunta lang pala na. Ikaw, hatagan ka lang. Gadali-dali ka pa. Ikaw lang yan pala. Gadali-dali ni Jackson Boy. Siyempre, namit magiging maghigop. Bisaya naman ako sa bawas. Ang bisaya naman ako. Correct. Kay matamis-tamis. Ay na. Matamis-tamis. Matamis-tamis. Correct. Jason Alegria from Hacienda Aimee, Cadiz City. Good morning dira. Vladimir Burgos Lopez. Greet niya lang si mama niya Winnie Burgos kag tatay niya Freddy Burgos sang Biscom Binalbagan. Okay, good morning. Taga Banwas ang Binalbagan. Jerden Hervasio from Brazil. Uy! Good morning, Brazil! Good morning, Brazilians. Action Boy ang mga ang mga... Beaches? Oo, beaches kag ang ilang products ang chinelas. Chinelas. Dragi kayo naway ang mga mag-asawa, ang mga siman. Galing ka? Kumadala ka chinelas, mini. Ano ka mga chinelas ng mga mahal ka niya? Havaianas. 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 Che Zamora, good morning. Martin Aluling. Ronnie Mananghaya from Hufuf, Saudi Arabia. Kay JR Pilahio sa Singkang Airport. Maria Rivera Murayama dira sa Okinawa, Japan. Yes. Miss Mariver Tamayo Villanueva. Greet sila nunoy kag Mildred Tamayo kag Lolo Willie kag Lola Meta Mihano from Kabankalan. Nag-send si Ma'am Van 100 stars, Action Boy. Yes, thank you, Ma'am Van. Si Cisco Viola Baloyo Eras is also watching. Si Gary Lake Manzanida Lisa. Ay, si Sir Gary Lake. Kag si President Dennis Richard Timor Roma. Good morning. Great ang mami ni Van. Kay Heavenly Birthday. Happy birthday. From Minnesota with love. Chuakoy. Kag sa Matagaalunan Tondo Boys. Vivencio Limpangog. Good morning sa family Limpangog. Pastora Halandoon sa Bago City. Rochelle Evangelista, Ara Gyapon. Kay Fernie Espanyola, watching live from Barangay Lukutan, Cabancalan City. Joel Madalugdog, another variant of COVID. Nang Indian variant pala, amigo Joel. No? Raymar Lingoste, good morning man. Watching live from Barangay Hagimit, La Carlota City. Janly Hisena, Milko Belio, good morning man. Watching from Isabela. Baskog kamo diri sa Sagay Action Boy, siling ni tito mo. Jenny. Thank you, Tito Jen. Kaya gina-monitor, kaya nga baskog ta. Hindi Yes. mo siya magamba nga baskog ta kung siya lang isa nga pumati, di ba? So, Standby na sa mga balita nasyonal.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Naka-record ang Pilipinas ang B1617 coronavirus variant nga una na diskubre sa India. Kasunod sa classification sa bilang variant of concern sa World Health Organization. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 2 ka kaso ang nagpositibo sa variant. 2 pa ni Vergere, 5 ka travelers gikan sa India ang nagpositibo sa COVID-19 sa naligad nga semana. Kalakip ang mga inis sa masobra 1 kagatos ka tao nga nagsulod sa Pilipinas antes pag inistrikto ang border restrictions sa Abril 29 sa tuyo nga hindi makasulod ang bagong variant. Sa dung Lunes, ang B1617 among ikaapat nga coronavirus nga classify bilang variant of concern kaupod sa mga variants nga una na-detect sa United Kingdom, South Africa kag Brazil. Gina-classify sa WHO nga isa ka variant of concern kung marasig nga makalaton kaya nagapahuyang sa health protocols, diagnostics, vaccines o kung therapeutics. Ginanunsyo sa Department of Health o DOH nga nagpositibo sa COVID-19 ang 11 ka miyembro sa MV Athens Bridge sa ginpaydalom sa repeat test. Suro kay DOH Epidemiology Bureau Director Althea de Guzman, kalakip sa grupo sa 12 ka crew members ang panibago nga nagpositibo sa COVID-19. Dugang pa ni de Guzman, siyam sa 11 ka nagpositibo eligible para sa genome sequencing matapos nga nakalabot sa technical requirements ng samples nga ginkuha sa ila. Sa nabaluan, may 21 ka crew ang MV Athens Bridge nga nagbiya sa India sa Abril 22 kaya nag-abot sa Vietnam sa Mayo 1 apang sa karon nakadock sa Pilipinas. Ginatalakay na sa Interagency Task Force ang pag-evacuate sa mga Filipino sa India nga malala nga napektuhan sa COVID-19 kag linimo na ang nagkalamatay. Ginpahayag ini ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles sa hearing sa Senado sa pamangkot ni Senator Amy Marcos kung paano ma-repatriate ang mga Pinoy nga yara sa India matapos ipahayag ni Ambassador to India Ramon Bagatsing nga kinanglan pa magkuha sang clearance sa mga Filipino antes makapauli. Patag ni Bagatsing, meeting-to-meeting basis anay ang desisyon sa sitwasyon sa India, samtang panahon ng pagpagigangot ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kay Bagatsing. Sa karon may travel ban ang Pilipinas sa India tubtob Mayo 14, kamangdanan amuman sa mga kaingod nga pungsod sa India kaangay isang Pakistan, Bangladesh, Nepal kag Sri Lanka. Ginpahayag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa hearing nga may masobra 1,000 ka Filipino ang didto sa India. Bisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang siyudad sa Cabatu pagkatapos ng away sa tungasang militar kag Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Ginkumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque ang nasambit ng report. Suno kay Roque ang mensahe ang mga kinahanglan ipatuman ang layi bangod hindi pwede ang pag-usar sa kaisog sa pareho man nga Pinoy. Dugang pa ni Roque gamiton sang presidente ang bugos nga pwersa sa gobyerno agud papason ang mga nagapaisog-isog. Sa nabaluan nagluntad ang away sa tungasang BIFF kag militar sa banwa sang Dato Paglas sa Maguindanao sa Mayo 8. Ginaabi-abi naman sa Malacanang ang tikang sang World Health Organization nga paglakip sa emergency use listing status sa COVID-19 vaccine sang Chinese firm nga Sinopharm. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, makapasangka din sa vaccine portfolio sa Pilipinas karon nga panahon ng pagtingwa sa pungsod sa pagpaayo sa pag-access sang safe ka epektibo nga bakuna. Sa nabaluan, 7.5 milyones ka doses ang COVID-19 vaccines ang na-deliver sa Pilipinas kag 2.7 milyones ka doses ang indunar sa Global Initiative nga COVAX facility. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga mabudlay hibaloon kun bala seryoso ako nagalahog lamang si Presidente Rodrigo Duterte sa iya public address. Una diri ginpahayag sang presidente nagligat nga gabi ang iya election promise nga magasakay sa jet ski pakato sa West Philippine Sea. Ang isa lamang kalahog kag mango ang sinuman nga nagapati sini. Suno kay Lacson dako ini nga problema bangod wala may baluan kun tubtob diin ang lahog sang presidente. Dugang pa ni Lacson, hindi na may baluan kung bala nagalahog ang presidente o kung wala. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa aton
Inyong pamatian ang ating mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, mabot ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.